Online sa hotline. Online sa Check ko lang nakadali kay namo ko pamangkot kung ano ang matabo buwas sa balamad ayon sang kuano sang ang natalana nga vaccination drive national ikaduha ini ang national vaccination drive. We have Dr. Chris Urungon sang EOC ang Deputy for Medical and Data Analysis. Doc, good morning. Yes, good morning, Aksudan. Good morning sa tagpalamatik sa atong programa. Good morning, Bacolod. I-check ko lang, Dok, ay kung ano madayon buwas ang ika-second wave sa national vaccination drive? Yeah, actually, Aksudan, sa subong niyang first day sa aton nga bayanihan, Bakulaan Part 2, November 15 to 17. Pero kita sa syudad sa Bacolod, ito ginantisipan nato ng bagyo, aton nga gin-extend ang aton nga schedule sa aton nga bayanihan Bakulaan from November 15 hasta sa December 22. Okay. So ang aton nga schedule December 15 to 22. As a Okay. matter of fact, tanan nato nga vaccination center sa subong nga adlaw open ang mga kabarangayan kag ang aton nga terminal kag aton nga mobile vaccine labi na gid ang aton mga malls abri kita so ginapangabay nato ang pumuluyo nga magkadto sa pinakamalapit na vaccination center kay ang una nga adlaw sa aton nga National Vaccination Days or Bayanihan Bakunahan will push through as scheduled. Okay. So ipostro tagid pero buwas Dok kuning kaso nga do damo lang ulan ano maun ikuan lang sigiyon gyapon. Yes, no, ang bali aton nga reminder sa pumuluyo kung ay gidan simpo buwas, safety is of utmost priority. Kung sa inyo nga pagbinag-binag, delikado magwa sa inyo nga balay kag magpabakuna, hindi lang kita magwa. Pero kung hindi man lang mag-ulan, kag maayo man lang ang simpo, magpabakuna din kita. Kay bala mo aksyonan sa subong sini, ang aton nga nabahatagan sa first dose sa syudad sa Bacolod. Yara na kita sa 93.4%. 80% na sa aton nga target population ang fully vaccinated. So gani ang aton nga target nga matapos ta ining bayanihan Bakunahan Part 2 bag-o magpaskwa malabot na gid ang 100% sa aton nga target population nga mabakunahan para sigurado na gid ang herd immunity para sa syudad sa Bacolod. Sige. So anyway, amo malang na Dok kakidamo ka pamangkot. Thank you gid sa time update lang kami liwat sa imo anytime today. Salamat gid Dok. Salamat gid. Salamat gid Action Art, mabuhay ka and stay safe always. Salamat gid. Good morning.